Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Mayugid nga gabi, nagakalipay kita nga tion gihapon sa aton bantog nga programa nga sa diin magapangibabaw gid ang pulong sang Dios sa tagsa-tagsa ka mga tumuluo. Ang aton karon topiko ginatuguluhan ini nga ang Dios naghanda na sang tanan nga kinanglanon sang iya mga anak, sang iya mga tinuga. Kagbisan pa sa aton karon nga pag-atubang sa madamo nga mga sirkumstansya, problema sa sini nga kalibutan, ara na ginhanda na sang Dios ang iya mga probisyon para sa aton. Ang Henesis kapitulo 1 bersikulo 29 hasta sa 30 aton pamalandungan ini nga probisyon sining sang pulong sang Dios. Ginhatag sa inyo ang tanan nga sahi, uyas, sahi nga bunga, kahoy nga inyo pagkakaunon. Ginhatag ang sapat nga mga kapispisan, ginhatag man ang mga malagtom nga mga hilamon nga para nga pagkakaunon sang tao kag nangin amo ini. Mga abyan ka makauturan, ang tao nga gintuga sang Dios suno sa larawan. Kag sa larawan sang Dios gintuga ang lalaki babaye. Antes siya gali himuon kita, kag ang mga una ta nga ginikanan si Iba kag si Adan, gintagaan na tanan-tanan probisyon. Gintagaan na probisyon, ginatagan niya na sang langit, sang duta, ginatagan na sang tubi, ginatagaan kita sang oxygen o hangin, gintagaan kita sang mga utanon, kahoy, prutas, kag ang mga kasapatan, kapispisan, kag ang mga kasapatan, kag mga kinahanglanon tanan, kag ugaling siya nagtuga sang lalaki kag babaye, suno siya ginhimo nga larawan niya. Kag sa nagakinahanglan ang tao mga abyan ka makauturan, naga-enjoy siya sa probisyon sang Dios. Kinanglan nila hangin, silang sang Dios ara ginhawa. Kinanglan tubi ara inom. Kinanglan nila ang utan ara pangutan. Kinanglan ang prutas ara pangipo. Kinanglan ang mga kapispisan, ang sapat nga ila dapat nga kaunon ara antes tugahon sang Dios ang lalaki babaye ang tanan nahatag na ang probisyon. Amo man sa aton karon pangabuhi.
sang ang mga tawo, mga abyan ka makauturan, paagi sa aton unang ginikanan, nakatipaslong sila tungod sang sala, kag ang sala nga nagikan sa pag-divert sang yawa sang pulong sang Dios. Ang pulong sang Dios putli, balaan, maayo, matarong, hindi madugangan, hindi man mabuhinan. Kag ang pulong sang Dios na pahamtang sa mga langit sa walay katapusan. Ugaling ang kaaway sang Dios nga amo ang yawa, amo ang naglinlang sa iya gintuga nga lalaki, babayi, sining nga duta. Kag sa nakatipaslong sila sa pagpaagi, sa linlang sa ila, nga ang pulong sang Dios hindi nila gintuman, wala nila ginkabuhi, kag didto ang tawo nakasala. Ang tawo nga ara siya sa lawas, sa kalag, kag sa espiritu, makita naton ina sa naunang Tesalonica 5 versikulo 23, kag makita man naton ina sa Mateo kapitulo 10 versikulo 28, nga siling niya sa Tesalonica nga ang aton lawas, kalag kag espiritu sa pag-abot sang aton Ginoo mangin handa kag putli. Kag ang ato naman nga pamatian sa 10:28 sang Mateo, nga hindi kamo magkahadlok sa nagapatay sang lawas, dapat kahadlukan nyo ang nagapatay sa kalag, kag sa espiritu, mga abyan ka makauturan tatlo. Ang aton espiritu sang nakasala na ang aton unang ginikanan, si Iba kag si Adan, hatagan kita sang ginatawag kasuguan. Kag ina nga kasuguan, mga abyan ka makauturan, hindi matuman sang tawo. Kag tama gid ini hatag kabudlayan para sa mga tawo. So ang kasuguan nga ini maayo balaan kag matarong nga hindi matuman sang tawo, ginpadalaya ang iabugto nga anak nga amo si Ginoong Hesus, nga amo ang magtuman para sa aton. So sa nag-abot si Ginoong Hesus, hambalya sa iya pag-abot diri I come to do thy will, O God. Nagkari siya agud magtuman sang kasuguan nga hindi matuman sang tawo. Sang natuman na ng Ginoong Hesus, kag ginbayaran ang tanan-tanan nga kinanglanon sang kasuguan tungod sang makasalanan nga kabuhi sang katawhan, na hatagan man kita probisyon. Ang tao nga makasalanan, may probisyon na nga siya patawaron. Ang tao nga nagamasakit o nagabalatian, may probisyon na nga siya makaangkon sang pag-ayo kag pagbalik liwat sang iyang alawas nga wala lang masakit. Ang tao nga nangin pobre, makaluluoy kag pigado, ginhataga na sang ginatawag nga supply. Kag ang Ginoo amo ang naghatag sina, pinaagi sa aton Ginoong Kristo. Sang si Ginoong Kristo namatay dito sa krus, mga abyan ka makauturan, ang yawa nga nagahatag konflikto sa Dios, gindaog siya. Ano ang nahimo sa iya? Tungod kay ang tao patispaslong sang yawa, ang tao linlangan sang yawa, gindayaan sang yawa, mga abyan ka makauturan, ginlutos na dito sa cross sang aton Ginoong Hesus. Kapitulo 2, versikulo 15 ina sa libro sang Kolosas, ang yawa ginkuaan puder, ginkuaan siya gahom, ginkuaan na siya sang power. Kag ina nga konflikto sang aton Ginoong Dios kag sang yawa natapos na dito sa cross sa Kalbaryo. Kaya ang yawa nalutos na, ginkuha ng iya puder. Ang mga yabi nga ara sa puder sang yawa, ginpang bawi tanan. Kag sang ara na sa kamot sang aton Ginoong Kristo, ginhatag ya ini sa mga tumuloo. Busa mga abyan ka makauturan, labi na gid sa hutong sang mga tumuloo. Dapat kita magkalipay, maghugyaw, ka magsinadya, nga ini nga gahom, ini nga pagbulutan, ini nga puder, ginhatag sang Dios paagay kay Ginoong Hesus, kag ginhatag naman karon sa tumuloo. Gani ang tumuloo, may ara siya nga ginatawag puder. Kag kun ang tumuloo mga abyan kag mga kauturan, makabati sang maayong balita ang gahom sang Dios nga sa kaluwasan,
Ang tumulo o makabati siya nanungod siyang gahom sang krus nga si Ginoong Hesus naglutos sang kaaway nga amo ang yawa. Kag dira sina nga pagkalutos ginhatag na sa aton ang ginatawag eternal salvation. May ara na kita ginatawag eternal redemption. Kag siling siyang 9 versikulo 12 sang Hebreo nahatag na sa aton ang eternal redemption. Ano naman ang himuon siyang tawo? Ang himuon siyang tawo, magapangalipay siya kay ang aton Ginoong Hesus nagkari agod ang tanan nga probisyon, nga tanan nga mga kinanglanon, ang tanan nga aton nga handom, ina tanan matigayon, kaangay sa kay adan kag kaiba, sang silagin tuga kaginbutang sining nga kalibutan, sining duta, mga abyan ka makauturan, ang tanan na handa na. So, kung ang tao nakabati siyang pulong siyang Diyos, kung ang tao nakahangop siya sa gahom siyang krus, kag ang tao nakaprikatar siya siyang gahom siyang ginatawag nga kaluwasan, inang walay katapusan nga kaluwasan, dapat kag angay siya nga makaangkon sini mga abyan, kag maangkon lamang niya ini, paagi sa pagtuon siyang pulong siyang Diyos, paagi sa pagpamati sang ibanghilyo nga ginahambal, kag paagi sina mga abyan ka makauturan, makaangkon siya sang mga provision nga gintigana na sang Diyos para sa aton. Hindi dapat ang tao magpanik, hindi dapat ang tao magsalasala, hindi ang tao magsalaag, hindi ang tao magsigi sila kahangawa, hindi ang tao maghali sila panawag sina nga magdepress, o kung may kakulba, o kung may fear. Kay ang tao, mga abyan ka makauturan, gintagaan na sang Diyos, sang iya kinanglan. Wala ang tao makahibalo, pero ari kita sa sining Aksyon Radio nga magpahibalo sa inyo, nga ginhatag na sang aton Ginoo ang probisyon para sa aton. Probisyon sa aton mga kinanglanon, ang aton nga probisyon nanungod sa pag-ayo sang tanan nga sahi sa sakit kag virus. Ang probisyon nga kung ang tao may ara na Jesucristo, kag may ara na siya pulong sang Dios, nagkabuhi na siya nga gin pakatao liwat paagi sa pulong sang Dios. Nagkabuhi na ang siya katinuga nga nakaangkon kay Jesucristo, ginatagan siya sing bag-o nga kinaugali, kag ginatagan na siyang bag-o nga kabuhi. Mga abyan ka magkauturan, ina nga sa isang tao, ang Ginoo magapuyo na sa sulod niya. Sa iya lawas, hindi. Sa iya kalag, hindi. Sa diin, mapuyo si Jesucristo sa aton mga espiritu. So kung ang aton espiritu, mapuyan na ni Jesucristo tungod, kay namati kita sa iya pulong. Tungod ginagda naton siya sing maminatudon sa aton tagipusoon. Dira na siya manatili sa aton espiritu. So 1/3 sang tao mga abyan ka magkauturan, natagaan na sang identical nga kahimtangan sang aton Ginoong Jesucristo. Kay sa tion nga ang tao na born again siya, kag nagbag-o ang iya kabuhi, tungod sang pag-angkon niya sa kay Jesucristo nga personal nga maluluwas, sa sinang sa sulod sang aton espiritu mga abyan, silyuhan ina sang aton Dios paagi sa iya Espiritu Santo, nga hindi na ina matublag sang yawa, hindi na matublag sang mga problema, hindi na matublag sang mga kamatayon kag bisan pa sang mga masakit, hindi na matublag sa anong nga sirkumstansya nga nagaabot-abot, nagasinunod-sunod kag nagadinason-dason sa sining kalibutan, nga aman pastor, tungod kay ginsilyuhan ina sang Dios, sang iya Espiritu Santo, ang aton lamang karon nga pamalandungan mga abyan ka makauturan ang aton kalag, nga sa diin ara dira ang aton emosyon, ara dira ang aton mga talento kag kinaalam, kag agod to nga ang aton nga kalag mga abyan ka makauturan ginasugo sang Dios sa 12 versikulo 1-2 sang Roma, nga dapat bag-ohon ninyo ang inyo mga huna-huna, bag-ohon ninyo kag hindi magsunod sa sining kalibutanon nga mga pamamalaagi,
kalibutanon kag sulundon nga mga butang diri sang kalibutan. Ang mga tumuluo ginahambalan kag manduan sang aton Ginoo nga magbag-o kita sang panghuna-huna. Sa tion nga magbag-o ang aton mga huna-huna, mga abyan. Hindi kita magsunod sang iya sang kalibutan. Ano bala ang iya sang kalibutan? Siling sang Santiago, Kapitulo 3, versikulo 16. Ang sa kalibutan, amo ang kailigbon sang aton unod. Ang sa kalibutan, kailigbon sang mata. Ang kalibutan, yara ang bugal sa kabuhi. Hindi iniiya sang Diyos. Iniiya sang kalibutan, kag iniiya sang yawa. So, ang yawa, ang mga evil spirit, ang mga unclean spirit, wala sila mahimo kung hindi kita magpasugot. Tungod ang tao, kung nagpasugot siya, he have that consentment. Ginakonsentihan niya ang yawa. Kag ginapasugtan niya ang yawa. That's why ang yawa magapaanto sa ila. Ang yawa magapamasakit sa ila. Magapapigado sa ila. Magapahatag sa ila sang ginatawag nga pagpasalasala. Naghatag sa ila sang kahangawa, kahadlok, kag depression sa adlaw kagabi. Nga aman, tungod kung wala ang tao nagpasugot, wala siya nagkonsinti, dapat gid nga hindi pagkonsintihan ang yawa, kag hindi siya pagpasugtan sang iyaluyag. Kay ang luyag sang yawa, amo ang pagpamatay, ang paglaglag, kag ang mga pagguba. Ang ginahimo iya dapat nga aton ina nga taluon. Gani ang tumuluo, may dako siya nga responsibilidad. Kita nga tumuluo, ginatagan sang Dios ang gahom, batok sa pagsumpong sang nalutos na nga kaaway sang Dios. Kay wala na konflikto ang aton amay nga langit nun kag ang Satanas. Ginhatag na ang puder sa tumuluo, ang pagbulutan, ang gahom kag ang dominion. Galing ang tumuluo, ginakomplasintahan, gakomplasinti lang siya sa daan nga kaaway nga sa diin nalutos na 2,000 katuig nga nagligad dito sa krus sa Kalbaryo sa aton Ginoong Jesucristo sa pagpakamataya dito nga nagsiling siya sa masyado kasanyog kakatigda nga mga hambalanon. Ang tanan tapos na. Tiwaay na mahimo ang kaaway. Galing kay ang tao wala kay balo. Nga wala kay balo. Mga abyan ka mga kauturan, ginagamit siyang yawa ang mga reliyon. Nga pastor, kay ang reliyon, mga utod, amo ina ang nagakwa bisa sa gahom sang pulong sang Dios. Ang pulong sang Dios tani, may gahom, pero ang reliyon, mga abyan ka mga kauturan, ara dira, gingamit sang kaaway para nga hindi matagaan atensyon ang pulong sang Dios. Paano kita kasiguro nga ang reliyon amo ang nagakuha sa gahom sang pulong sang Dios? Aton buksan ang ginhambal sang isa kasanto sa Biblia, si St. Mark o si Marcos Kapitulo 7 versikulo 13. Pamatian naton ini. Siling niya, paagi sini manginwalay pulos ang pulong sang Dios tungod sang pagtulunan nga ginapaalinton sang iban sa madamo pa nga mga butang pareho sang inyo ginahimo. Na ang pulong sang Dios nakuhaan bisa sang mga reliyon. Ang mga reliyon nga nagapinaindis-indis, nagahinibag, nagahatag sang ila iya nga pagpabutyag sang ila ginatawag nga mga pagtuluuhan. Apang ang dapat tani tuuhan nga mo ang pulong sang Dios ila iniginigar kag wala na nila maangkon ang bisa sang gahom sang pulong sang Dios, ara sila sa ila ginatawag nga mga reliyon. Ang ila pati ang ila pagtulunan, ang ila ginapropagar kag ginapaalinton sa tao, mga abyan ka magkauturan, ang mga butang nga ginahimo nila paagi sa ila dogma, sa ila krido, sa ila dira, tanan-tanan nga mga pagpaalinton, ang pulong sang Dios wala nagahom. Pero, ang maayong balita, hindi reliyon ang kinanglan sang tao, ang relasyon. Sa tion nga ang tao mamuklat ang iya mata nga hindi reliyon ang kinanglan niya, relasyon ang kinanglan niya, nan ang gapos sang reliyon, halin sa punta buhok,
sang imo ulo pakadto sa punta kuko, sang imo mga tiil, mga abyan, may kahilwayan ka. Siling sang balaan nga kasulatan, ang pulong sang Dios ginahambal ini para maghilway sa tao. Ang tao, kung wala siya nahilway sang pulong sang Dios, gapos siya sa balighot sang reliyon nga amo inang mga ginahimo sang kaaway para nga ang pulong sang Dios hindi magtuhaw ang iyagahom. Ano bala ang ginahimo sang tagsa-tagsa nga ara sa ilang mga pagtulunan? Nagapinaindis sila. Apang ang pulong sang Dios, wala na ini nila natagaan sing atensyon. Kay ang pulong sang Dios, wala na nina napalapnag, nga agud ang tao mahilway, agud ang tao makaangkon sang iya probisyon, ang probisyon sa pag-ayo sang ila pangabuhi, ang probisyon sa pag-ayo sa ila mga lawas, ang probisyon nga sa diin, ang ila mga kalag na kaangkon sing kalipay, kag di maasoy nga kalipay, nga ginhatag sa gahom sang pulong sang Dios. Paano tayo na mahangpan, pastor? Aton pagatan-awon, ang ginhambal sang ikaduhang Korinto kapitulo 3, versikulo 6, nga nagasiling, kay siya amo ang naghalin sa Dios. Kag nagahatag sa aton sing ikasarang sa pag-alagad sang bag-o nga pagtulunan, kag mga kasugtanan nga nasandig sa nasulat. Okay? Dila kita sa nasulat nga hindi sa nasulat nga ginasulat sang tao, kundi ginsulat sang espiritu sa tagipusoon sang tao. Kay ang nasulat nga mga kasuguan nagadala sang kamatayon, pero ang espiritu nagahatag sang kabuhi. Busa ang mga pagtulunan sang reliyon, mga litra sang ila mga kasuguan, ginasinsel sa lapida, kag ina mga abyan ka mga kauturan, daga amat-amat ina siya. Hanaw, kag magahalin, kun ang tao may relasyon sa Ginoo. Kag ang Dios nagapahayag sa paghatag sini, ang bisan sino nga pamati sang pulong sang Dios, naga-amat-amat kadula ang mga ginbalighot sang reliyon sa kabuhi sang tao. Busa ang iya na lang ginapatuhuyan kag tulok amo ang aton Ginoo. Kay kun ang pulong o kasuguan nga nagapanghikot, nagdala sang kamatayon, nagabot ang dako nga kasanag, daw ano pagid kadako ang kasanag nga nagahikot halin sa espiritu. Kay kun ang pagpanghikot nga nagadala sang silot nga makatilingala, daw ano pagid ang makatilingala ang pagpanghikot sang nagadala sing kaluwasan. Busa abyan, ang reliyon amo ang nagakwa bisa sa pulong sang Dios. Pero kung ang tao na hilway sa reliyon, may ara na siya personal nga relasyon. Halin sa punta buhok sina nga tao, pakadto sa punta kuko sina nga tao, ang bisa sang reliyon maanat amat hanaw kag magaangkon nga magahurma siya liwat ang gahom sang Dios sa iya tagipusoon. Nahambal ta na sang nagligad ta nga broadcast mga abyan nga ang side of the coin, ang isa ka side amo ang korona. Mabutang naton ina nga ang natawo sa unod, pero ang natawo sa espiritu, espiritu. Sa tion nga ang tao na tao sining kalibutan, unod nun kalibutanon tawhanon. Apang ang Dios nagkari, agud nga ang tao maka angkon siya sang kasanag, maigpatan lang ang iya panguna-una kag tagipusoon sang gahom sang pulong sang Dios, magahurmaliwat sa iya tagipusoon ang kabuhi sang pulong sang Dios nga mas tama pa inakatalom sa sobra dura kasulab sang espada. Gani mga abyan ka magkauturan, ang probisyon sang Dios sa mga tumuluo, nga ang tumuluo magaangkon sang kabuhi, magaangkon siya sang kadagayaan, magaangkon siya sang kaayuhan. Pero kung ang tao hindi siya magbitiw sa reliyon, mga abyan, hasta sa iya, mga kaapuhan, nagalatom ang tina kag dalit kag kamandag sang reliyon sa kalibutan. Pero tani kung ang tao makabati sang pulong sang Dios, kag maigpatan ang iya tagipusoon,
makakita sa sangdalan nga sa diin iya pagausuyon kag ina nga dalan maangkon niya ang provision nga gintigana sang Dios, kaangay sang provision nga ginhatag sang Dios sa kay Adan kag kay Eva nga wala pa sila gintuga ara na tanan. Kita tanan naman mga abyan ka makauturan nga mga kaanakan nila ni Eva kag ni Adan. Ginhatagan kita sang Dios sang aton pagausuyon nga ang aton Ginoo naghatag provision sang pangabuhi ta nga mga hatag sing kauswagan sa pangabuhi ta nga may pag-ayo kita sa aton mga lawas tungod sang gahom sang Dios nga ara sa sulod kag ang aton nga kalag nagauswag tatlo gid na sila nga hindi kamo magkahadlok sa nagapatay sa lawas isa lawas kahadlokin ninyo ang nagapatay sa kalag duha kag sa espiritu tatlo siling sa naunang Tesalonica kapitulo 5 versikulo 23. Ano bala ina ang ginhambal sang Dios nga aton ginabaragwag sa inyo? Naunang Tesalonica, kapitulo 5, versikulo 23, aton ina basahon sa kahanginan mga abyan. Kabahin nga ang Dios nga nagahatag sa aton sing paghidait, magpakabalaan sa inyo sang bugos, kag magtipig sa inyo sing bugos, nga kaugalingon, espiritu, isa, kalag duha kag lawas nga wala sing dagta sa pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo. Mga abyan ka makauturan, ang aton sang una na balaan abi naton kalaglag kag lawas hindi may ara pa kita nga espiritu. Abi naton ang kalag kag espiritu isa lang hindi ang kalagya ang iya na kinanglanon amo ang pulong sang Dios. Amo ang espiritu ang kinanglanon niya among pulong sang Dios kay ang pulong sang Dios espiritu kagkabuhi pero ang aton kalag ang kinanglanon niya na amo ang natawag naton nga kinaalam dira atuon kita kag ang aton kalag ara dirang aton emosyon ara dirang aton talent ara dirang aton wisdom kag ang aton lawas benefited lang ni siya kung ang aton espiritu may Kristo ang aton espiritu identikal na si Kristo sa sulod naton sa aton mga espirituhanon nga kabuhi kag ang aton kalag aton gid amat bag-o kay amo ina ang kondisyones sang aton Ginoo sa iya pulong nga nagasiling sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ang aton huna-huna dila nagatukoy sa aton kalag nagasiling siya gani mga utod tungod sang dako nga kaluoy sang Dios sa aton ginapakiluoy ko sa inyo nga ihalad ninyo ang inyo kaugalingon subong isa kabuhi nga halad sa Dios nga nagatugyan nga mag-aalagad sa iya kag nahamutan amo ini ang matuod naton nga pagsimba nga dapat ninyo ihalad hindi kamo pasunod-sunod sa paginawi sang mga tao sa sining kalibutan na muna nga hindi kita dapat mag-adapt o magsunod-sunod sang pagginawi kag kabuhi sang mga katawan sa sining kalibutan. Anong siling niya? Dapat magbag-o kamo sang inyo kaugalingon paagi sa bugos nga pagbaylo sang inyo panghuna-huna. Na ang panghuna-huna ta ara diraya natukoy sa aton kalag. Ang espiritu naton niya sa sulod kumpleto na. Nga kumpleto pastor? Kay ara na kita sa kay Kristo. If a person is in Christ Jesus, he is now complete. Nga kumpleto. Kay tungod kumpleto kita nga ginsudlan sang aton Ginoong Kristo ang aton mga espiritu. Yara dira ang kaalam ni Kristo, ang gahom ni Kristo, ang pagbulutan ni Kristo, ang espiritu ni Kristo. Kung ang espiritu nga nagbanhaw sa kay Kristo gikan sa minatay, ara na sa sulod sang aton espiritu mga abyan ka makauturan, siya nga nagbanhaw sa kay Kristo gikan sa minatay, magahatag man sing kabakod sa inyong mga lawas na ang aton lawas benefited paagi sa gahom sang Dios sa sulod sang aton espiritu kun ang aton huna-huna aton bag-ohon. Pero kay ang tao ang hinahuna ya daan, so paano karon pag
kahimo sina, siling ni Jesus, wala sang tao nga magakuha siya sang bag-o nga hilo, kag iya inaisursi sa daan nga panapton, kay magisi man lang na. Kag wala man sang daan nga panapton, nga imo siya sursihan sang bag-o nga hilo. Dapat kung bag-o nga hilo, bag-o mga panapton. Kung bag-o nga panapton, bag-o nga hilo. Tiya mo ina mga abyan. Kung bag-o na ang aton espiritu sa sulod, kinanglan bag-o man ang aton huna-huna. Kung ang aton Ginoong Kristo ara sa sulod sa aton tigipuson, apang ang aton huna-huna daan. Ginagoy-goy man kita giyapon sa pagkonsenter ni Satanas. Kag sang tanan nga gusto ya, gani ang wala power, wala na nagahom nga amo ang demonyo, siya man lang ang magapaanto sa aton, kaysa aton man ina nga pagpasugot. Po hindi kita magpasugot. Ano bala ang hambal sang Dios sa imo, sa akon, nga mga tumulo? Kita nga tumulo, ano ba ang hambal ya? Sumpunga ang yawa, kamalagyo sa inyo. Ano, Diyos pa ang masumpong? Hindi. Santiago, Kapitulo 4, versikulo 7, magpasakop kamo sa Dios, sumpunga ang yawa, kag malagyo siya sa inyo. Kay natapos na yang konflikto ya sang Dios kag sang yawa, ti ang mga tumulo o wala kabalo. Ang nabalaan lang sang tumulo o mga abyan ka magkauturan, ang one side of the coin lang, ang ila makita, ang ila mabatyagan. Di iya na iya sang unod. Ang iya sang espiritu ya, basta hinambal pa sang Dios, nga nabatyagan pa naton ina, kay ginhambal sang Dios, you have to give preeminence to the Word of God. Tagaan mo ya ligwa, kag sing pagpangibabaw ang pulong sang Dios sang sa imo na batyagan, kag sa imo nakitaan. Tungod kay wala kasang palangabuhian nga maayo, kag wala kadamo nga kwarta. Nagbutig bala ang Dios nga nagbless sa imo sang maayo nga pangabuhi? Wala. Dapat mo na tuuhan. Kag kung tuuhan mo, isli ng imo paminsaron, nga permi ka lang pigado, permi lang agutoy ang pangabuhi, permi lang gagot sang dukot sa kaldero, permi lang kita hand to mouth. Ay ari gali ang hambal sang Dios. Nga kon may Kristo ka, ini Kristo, sa sulod sang imo espiritu, sa sulod sang imo tagipusoon, magahatag sang kabuhi, kag kadagayaan sini. Hatagan niya ikaw, ang butang nga wala pa nimo makita, kag wala pa nimo mabatyagan, once imo na tuuhan, kay ginhambal sang Dios. Kay ginsiling sang Dios. Ang tao nga magtuo sa ginsiling sang Dios, ginadayaw na siya sang Dios. Ang senturyon bala nga soldado, iya nga sulugoon, gamasakit sa ilabalay, ti layo to ya ilabalay. Nakita ya si Ginoong Hesus kapang ayo sang tanan nga sahi sang masakit o balatian. Ngin palapitan niya Ginoo ang akon siling niya sa lugoon sa balay, siya grabe gid. Ayuha siya, ti siling niya lakat kita, kag tuon kato kag ipandong kong akon kamot sa iya. Siling ini sang senturyon o kusang kapitan nga ini, hindi na kinanglan, Lord. Isiling lang ang pulong. Bastante na sa akon. Kay kung masiling mo lang ang pulong, ayo gid ang akon sulugoon. Natingala kag nagdayaw si Kristo sa sining nga tawo, nga bisan wala iya pa makita, wala pa siya nakapauli, wala pa niya dito na eksperyensyahan, gintuuhan niya na kay ginsiling sang Dios. Amoy na ang makapahalipay sa Dios. Si Tomas, sa nabanhaw si Ginoong Hesus nagpangduha-duha. Di ko makita ang agyan sang lansang siya kamot, kag mahikap ang akon kamot sa iya kilid. Hindi ako sila nga magtuo. Ay, sa dason nga simana, nagpakita ang Ginoo sa ilatanan. Si Tomas kidang gin-approach ang aton Ginoo. Tomas, igulo ang imo tudlo sa ginagyan sa lansang, kag ihikap ang kamot sa ginagyan sa bangkaw. Gadahog si Tomas sa tiilan siyang Ginoo kag magsiling, Ginoo kag Dios ko. Ano nga ba ni Jesus? Tomas, bulahan pang nagtuo sa akon nga wala makakita. Bisan pa nagtuo. Di pagpauli siyang kapitan, ayo gid siling ni Jesus sa iyabaw, wala ko kakita sing pagtuo pareha sa imo ba? Nagdayaw gid ang Ginoo. Kag nagpauli ang kapitan, dason pa nga adlaw nagabot sila balay kay malayo dito. Kag siyang pag-abot ya, una yang pamangkot, kamusta? Ang akong sulugon,
Nagadalagan ang iyang nga mga tinawo nga nagasiling, amoy, amo, alauna kagapon, ayon na siya. Niya amugid na ang paghambal ni Ginoong Hesus, pauli ka, suno sa imo pagtuo, pagabuhaton sa imo. Ang pinakadako nga ara sa imo abyan nga tumuluo, amo ang pagtuo sa ginhambal ni Jesus. Ang ginhambal ni Jesus kung imo tuuhan, ang mga anghel nagakanyalipay sa imo palibot. Ang blessing nagagiliho sa imo. Ang pag-ayo nagagiho sa sulod mo. Ang kalipay nga di maasoy ara dira. Ang gugma sang Dios ara dira. Love, peace, joy, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance, ara sa sulod mo kung magtuo ka. Galing kay ginguba ina sang reliyon. Ang reliyon amo ang nagwa bisa. Sina nga gahom kag bertod sang pulong sang Dios, gin islan lang sang aton mga reliyon. Ang gahom sang pulong sang Dios kag naghaka-haka kita sa tradisyon. Nga kung kabati gani kita sang pulong sang Dios, dayon tana pangyamid kay nabautisuhan kita sa unbelief sang reliyon. Ti ining reliyon ni maayo man itaning tuyo. Ti galing kay nagapabalayo na sa pulong sang Dios. Kay duro kita ya sulundon da ya sa reliyon mo. Maamo kita sini, maamo kita sina, maamo kita sana. Ay mga abyan ka magkauturan. Tama na! Husto na! Sobra na! Balik na sa Dios! Paagi ang pulong sang Dios, mamati! Kag paagi sa pulong sang Dios, tuuhi! Bisan wala, pagkakabatyag kag wala, pagka nakakita, tindugi ang pulong sang Dios kay suno sa pagtuo mo, pagabuhaton sa imo. Di sa tion, ngayara na si Kristo sa imo, tagipusoon, sa sulod sa imo espiritu, ang ikaduha mo nga buhaton, bag-uha ang huna-huna. Nugay ka pabilin sa daan nga huna-huna. Kay karon kung magpabilin ka sa daan nga huna-huna, siling ni Jesus, maayo bala na nga ang bag-o nga bino, isulod mo sa daan nga panit, kundi mabusdik, mausik na. Maayo bala na nga ang bag-o nga panit, butangan mo man sang daan nga bino, mauyang na. Tikinanglan ang huna-huna mo, bag-uha. Bag-uha, kay ang imo espiritu, ginpuy anana sang Ginoo. Ang imo lawas, makabato na benepisyo. Ang tanan nga virus sa kalibutan, pag-abot sa imo lawas, graveyard ina sang tanan nga virus. Pagtupa ya sa imo lawas, kay ang Dios ara dira apatay. Hindi kang mapatay, kundi ang mga virus among mapatay. Kay tumupa siya sa imo, patay na sa tanan. Nga, kung ang Dios yara sa imo, sino nga virus makabatok sa imo? Wala! Busa mga abyan, kag mga kauturan, dapat yunitani nga paga ang kunon kag batunon ining pagtuon nga saliin. Kung ang tao makatuon lang siya, magtahod sa Ginoo, una ina, number one ina. Di kayang tao lang katahod sa Diyos. Kung lang siya katahod sa Diyos, siyempre hindi siya magtahod sa pulong. Pero kung ang tao magtahod sa Diyos, nan pamatian niya ang pulong sang Diyos. Ang nagapamati sang pulong sang Diyos, amo ina silang nagatahod sang Diyos. Kag ina sila nga nagatahod sa Diyos, pagatudluan sila sang Diyos. Hindi tao ang magatudlo sa ila. Kaya ang Espiritu Santo nga sa sulod sang ila, Espiritu kag sa ila tagipusoon, magatudlo sa ila sang matuod, maayo kag matarong. Ano ba lang itudlo sang tao? Ang tudlo sang tao ya tawhanon. Pero ang natudluan sang Dios, mga abyan ka mga kauturan, natudluan sila sang Espiritu Santo. Kung magbaton ka sa kay Kristo nga imo Ginoo, kilalahon mo siya, nga imo siya manluluwas. Siling sang 24:45 sa libro sang Lucas, abrihan niya ang imo tighalangop, nga makahangop ikaw sang iya pulong. Pero sa diin, nga hindi kaya magbaton kay Ginoong Hesus, nga imo personal nga maluluwas, kay astig ka, kay damo kaya nabalaan, damo kaya sang may napanilagan, damo kaya natunan, ti suluha. Patay kang bata ka. Ang tao may dalanon nga daw matarong sa iya, apang sa katapusan sina kamatayon kag kalalaglagan. Umid pa ang pamilyaya, umid pa. Whereas, kung kabati kasang pulong sang Dios kaangay sini,
Hindi na. Pagpatigaha ng imo tagipusoon, paubos na. Tahod na. Agdahan na. Si Kristo, buhi siya, hindi siya patay, buhi siya. Nagatulog siya sa imo subong, sing wala pulo pamisok. Abi mo makabalag ka sa iya? Nagatulog siya sa imo, sing wala pulo pamisok. Kung imo sa respetuhon, kag tahuron, amo inang nauna nga tikang, nga ang Diyos magahatag sa imo, sang kabuhi nga malawig. Abiyan, kung wala pa na mahimo nimo, himo ana subong. Sa aton sining malipot nga pangamuyo, makaangkon kita sina nga saadya. Amay, pangamuyo kita. Karon nga adlaw ako nabatian ang pulong sang pagpahanumdom. Wala ako kabatyag, wala ako kakita, apang nabatian ko lang. Akon Ginoo, pagatuuhan ini. Kay ikaw nagdayaw sa isa katinuga, nga pagkabati sang imo pulong, nagtuo siya. Wala sa payan kung ano man ang iya kahimtangan sa pangabuhi. Bata man siya o kung tigulang, babae man siya o lalaki, manggaranon man siya o kung imol. Wala ka may ginapasulabi sa pagkabati sining nga mensahe, kagintahod nila ikaw, ginagda nila ikaw sa ila mga tagipusoon. Ginoong Isus, salamat sa pagpakamatay mo. Salamat sang imo pagkaimol, agud imo ako tuytuyan kag hatagan sang akong Ginoo palangabuhian. Salamat sang imo pagdala sa masakit balatian, nga sa imo mga pagdala sina nagpapilas, nagpalabhag ka, nagpalabud ka, agud mag-ayo ako. Kag kun ang bisan anuman nga virus nga magtupa sa akong lawas, mapatay. Kay ining lawas ko, kung napuy-an sang Ginoo, nahimo na ini nga graveyard. Sa diin, pagtandog sa akong lawas, ina sila magakalamatay. Salamat Ginoong Isus, nga akon kabuhi nga ginakabuhi, ikabuhi ko ini, nga may kadalagan, kaayuhan, kag kabuhi, nga walay katapusan, nga ang nagtuo sa imo hindi mawala, kundi may kabuhi, nga walay katapusan. Salamat kidamay, sang imo pagpalangga sa amon. Balaan nga Espiritu, abrihi ang amon tighalangop, nga amon matayuyon ang pagpamati sang pulong, kag maangko namon ang handom sa amon tagipusoon. Salamat kay Ginoong Isus, manatili ka sa amon kasing-kasing, kag mabato namon ang pagpakamaayo. Salamat kid mga abyan sa inyong pagpamati, kag pagkilala, kag pagtawag, kag pagtuo sa atong Ginoong Kristo, hindi yan malipatan. Gani abyan, salamat kid, ang Diyos pagpakamaayo sa atong tanan-tanan, sa lawas, kalag, kag Espiritu, sa ngalan sa Ginoo. Salamat kid, inyong kubos nga lagad, Pastor Roger Rementas nga nagasiling, maayogid nga pagpamati sa sining bantog estasyonan sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid.